aton nga mga 43 ka mga police stations kaga duha ka mobile force companies kag sa aton nga mga maukod nga mga tumalan-aw halin sa iban nga pungsod kag sa diri nga parte sa Pilipinas kag of course ang aton mga top fans. So kadamo ang top fans sa Kape kag Balita kag of course sa Iloilo Police Provincial Office Facebook page. So antabayanan nyo lang, may ara kita madamo nga mga balita nga ipagadalon sa inyo kay as of August 17 kahapon nasa 28 na ka wanted person ang ato nadakpan kag may ara naman kita nga illegal gambling kag ang violations ng RA 10591 amon ina pagadalon sa inyo sa aton nga illegal gambling may duwa na kag may 12 nga nadakpan sino ina sila kag ano ina nga mga illegal nga pasugal ang ilang aging komitat. Yes, kag damo naman sa nagaresponde sa aton nga kampanya sa Oplantical o Kontukang kontra Armas Lutang ang nagahupot sining mga armas lutang nga wala sa nagakaigo nga papilis sa lisensya nagasabat na sa aton panawagan nga kung pwede i-surrender o kung deposit ang mga ini. So, good morning dira kay Ma'am Athena Chelsea Clark Luma. Good morning, please don't forget to share our live. Siyempre sa aton dira nga production staff kay May Jane, siyempre sa iyang pinalangga nga bana kay Sir Chris Tutanes sang Kagbang Uton kag kay Tatay Joe. Kag syempre, ang mga Cholos boys. Yes, good morning. Kasi aton nga mga provincial staff dere, especially nga aton duha ka mapisan nga mga deputies no sa aton nga DPDO, sa Police Lieutenant Colonel Nerita Lobredo kaga Police Lieutenant Colonel Romar Perihel kag ang tanan nga mga provincial staff nga why lang sila nag-comment but they're always viewing and very excited gid nga mabatian naman ang Kape kag Balita sa Subo nga aga. Kag syempre it's Tuesday subong kung makit-an nyo lang tani ang background namon makit-an nyo ang amon nga mga kaupdanan ginatawag namon ang Tuesday kag Thursday nga do day. Ano ina sila? Ang daily activity instead of physical activity we practice this nga maging do day but silang paninlo na. Yes. Except sa daily nga pagpaninlo ang general cleaning na ginatawag natin. Kag ini siya to sustain our status nga being certified kita sa safety seal against COVID-19 kag hindi lang sa COVID-19. Subong nga nagaulan-ulan, isa man sa ato gitutukan ini pag-search and destroy sa mga areas kung sabihin posible pugadan sa mga lamok. Kiti-kiti. Kaya ang dinggi nagasaka naman kaga base sa datos sa Department of Health nagasaka ang numero sa mga fatalities na naman sa COVID-19. Sang dengue. Yes, so, good morning man kay Ma'am Teresa Cordero. Good morning. Kay Sir Romel Dila. Good morning man. Happy gini si Sir Permi Dila. Diyan paglantaw sa atong Kape kag Balita. Kay Ma'am Christine Joy Branya Kunda. Good morning, good morning. Si Ma'am Kunda watching na siya. OFW watching from Kuwait. Wow. Mama, halong-halong kagita Mama. Ay, siyempre si Hook Cage. Good morning, Mama Sir. Team Bagani of Oton. Wow, aray po matiin yung Team Bagani of, ang Team Bagani is Pututan, no? Pututan, sorry. Yes, of course, ato dala nga regular nga mga fans, si Mama Rina Navales di Patuan, si Tessa Shelo Tupas, Dizon sa Cainta Rizal, of course, si Palag Nagpi. I think pinagpala siya to be Palag Nagpi sa Ahoy, si Vilma Banyes, Basa Banyes dira sa Banate, kag of course si Curly Nicole Timson nga nagatanaw sa aton. Sa OFW naman naton gali nga nagatanaw ko nga kahilain ang aton nga time zone eh. So nagatanaw dira si Milagros Pumarin sa Singapore, Jeronimo Lapian dira sa New York, kag Nova sumagay sa ibutante dira sa Saudi Arabia. Siyempre kay Michelle Almohin, ano bang apelyido ni Almohin? Watching from Chile naman saya. And of course, gusto din namin pasalamatan yung aming Brigadier General Sir Haris Fama sa pagsuporta po dito din sa ating programa, sa pag-share sa kanila, sa ating Facebook page ng yung FB page. Kag of course aton nga mga maukod mga abiyaya sa Camp Crami Dimple, kag dira sa Campo Delgado John Kenneth Dinosta nga permi gid nagapamati kag hindi naga-absent sa aton nga mga programs dili mapimping. So yari na ang mga headlines, ang mga dalago nga mga accomplishments ng aton mga kapulisan sa nagigat nga adlaw. Yung pangunahan inas ang Kabatuan MPS na kadakop sang most wanted person
kahapon alas 6 ang aga dito sa barangay Kamarahan, President Rojas Cotabato. Si Sir Cupina Inacson, 35 anyos ang edad, may asawa ini siya nga residente sa barangay Lutak, Cabatuan, Iloilo. Congratulations dali sa pagpangunan syempre sang ilang nga OIC nga si Police Captain Miles Geron. Nadakpan ining aton nga suspitsado nga si Cupina sa sala nga murder kag wala sang bail recommended nga ging recommendar para sa iya. Kag the same time ang Kabatuan kahapon alauna 20 sang hapon nadakpan man nila ang ilang top 9 most wanted persons sa ilang munisipalidad, of course in cooperation with our IPPO PSOG or PSOG Special Operations Group nga ginapangunahan ni Police Lieutenant Colonel Jerverson Moyo, kag of course ang joint forces ni with WCPD sang Kabatuan nga ginapangunahan man ni Police Lieutenant Maria Rosario Miranda, kag ni PEMS Rina Di Patuan, nadakpan ining si Rogelio Alvale, 68 anyos, kasado kang residente sa barangay Toy-an, Kabatuan, Iloilo, kag ini siya ang nagapatubang sa kaso nga rape. Wala man sang bail nga recommended para sa iya temporaryo nga kahiluwayan. Sa Barutak Viejo MPS naman, nakadakop man sila sa isa ka wanted person sa persona ni Jerry Balacanta Jr. Magbanwa, 27 anyos ang edad, nga taga Barangay Santiago, Barutak Viejo, Iloilo. Ini siya nadakpan sa sala nga qualified theft, kag may-ari ini siya nga 40,000 nga bail recommended. Once again, congratulations sa personnel dira sang Barutak Viejo MPS. Yes, lapit lang dira ang Banati MPS, kag congratulations sa inyo kay Police Lieutenant Randy Lambungan sa pagpanguna sa pagkadakop ka sining wanted person nga si Gerald Palmes, 48 anyos, kag kasado ini siya nga presidente sa barangay Pariga, Banati, Iloilo. Ini siya nagapangtubang sa kaso nga pag-abuso sa kababaihan o related sa Republic Act 9262, kag 24,000 pesos ang nirekomendar nga bail para sa iya temporaryo nga kahiluwayan. Again, congratulations sa team ni Police Lieutenant Randy Lambungaw sang Banati MPS. Siyempre sa Sara MPS naman, isa pagid ka wanted person ang nadakpan nga si Ronald Dasas Ibaligaya, kasado ini siya, kag residente sa barangay Crispo Sara, Iloilo. Ini siya sa sala nga homicide, kag may-ari ini siya nga 30,000 nga bail recommended. Once again, congratulations sa Sara MPS, syempre sa pagpangunan ni Police Major Jose Nemias P. Pamplona. Wow, no? Sige lang, tutok lang sa aton ng mga tumalan sa subong, kag madamo pa kita sa mga accomplishments ang atong kapulisan nga pagdalon sa inyo. Isa ini ang accomplishments ng Pabia MPS sa pagpangunan ni Police Major Rolando Aranyo nga nakadakop sila kagahapon sang isa ka suspect nila or ang wanted sa sala nga homicide ining si Victor Napawit, 39 anyos, soltero, pagka-residente sang barangay Ikatambor, Miag-aw, Iloilo, no? Ini siya actually na-discover lang while this particular suspect is serving another warrant ang another kaso, hindi siya galit may ara pag warrant of arrest na ginahulog sa iya because hindi siya ginhulugan sang warrant of arrest ni Judge wala na butang diri. Wala siya nabutang, pero ini siya ang homicide ni sa criminal case number 1866, no? Kag ini siya ang order of arrest and recommitment ni Sergio Calizo Jr., ang chairman of the Board and Pardons and Parole sa dito sa Quezon City, no? So congratulations kay Sir Aranyo pagka-discover nga ini suspitsado sa homicide ara na subong man na hunong or na preso dira sa aton nga BJMP. Sa MPS naman kahapon alas 10 ang aga, nadakpa naman sa barangay Kaduhaan, Cavite City, joint operation ini siya sang aton uton MPS kag sang CIDG Iloilo sa pagpanguna ni Police Major Jess Bailon, sang aton 62nd COI RMFB 6, MARPSTA Iloilo and PHT Iloilo City. Ini nadakpan si Remigio Arabia Idikito alias Romeo Arabia, nagagamit ini sang other name
So 64 anyos ang edad. Kag hindi siya may sala nga attempted murder kag may-ari ni ka 120,000 nga bail recommended para sa iya. Once again, congratulations sa Uton MPS. Kag of course, gina-congratulate man nato kag ginadayawin naton ang partnership sa Tigbawan NPS kag sa mga pumulo dira tungod ngini nagbunga sa pagkadakop sa mga apat ka mga persona nga kandak o nagahiwat sang illegal nga pasugal ining Pusoy Rambol nadakpan kahapon babae ding iba ma'am no. Ining si Candelaria Tahan 33 anyos, wow. Si Mary Jane Gambalan 48 anyos, si Percival Gabasa 43 anyos, si Arthur Gain 56 anyos, dira tanan sa Barangay Parara, Tigbawan, Iloilo. Siguro ma'am, bakit nga ining 73 anyos, do medyo lingaw-lingaw niya lang, pero lola, ining paghiwat niyo sa illegal gambling ining Pusoy nga nagatipon kamo sa isa ka lugar, ginabawal niyo sa subong nga chimpo, no? Kaya di na consider na siya nga super spreader. Oo. Kadikit-dikit ka muna da mo. Kaga tanan-tanan Subo nagahalo-halo nga ini magtiliglipon para malikawan ang pagsaka sa COVID-19 kay ari ay nakita sa MECQ or Modified Enhanced Community Quarantine, pero kung hindi maghalaw ang ating mga pumuluyo, may posible naman nga magsaka ang numero sa COVID-19 kag magkabalik naman kita sa mas stricto nga classification ang ECQ. Ganit likawan gid naton ina. Sa bahay naman sa Barutak Viejo MPS, once again, congratulations kay sa joint element sang RHPU6 MCU, siyempre sa pagpanguna dira ni PSSG Christian de los Reyes under sa supervision ni Sir Police Colonel Renante Reyes. Nadakpan ini si Nelson Galon Jr. Icaro, 41 anyos ang edad, nga taga Barangay Santiago, Barutak Viejo, Iloilo. Sa sala ni siya nga qualified theft kag may 40,000 pesos nga bail recommended para sa iya. Once again, dira sa personnel sang Barutak Viejo MPS, congratulations siyempre sa pagpanguna sang ilang Chief of Police, si Police Major Ken Albert Lipsha. Wow. Kaga again, congratulations man sa Gimbal MPS nato sa pagpanguna ni Police Lieutenant Nelson Caro kay Kangina, di ba? Ang nalakpan nila sila to, Tigbawan to si Sir Castro, ang Madjo, ang Pusoy, ini naman sa Gimba naman sa pagpanguna ni Sir Nelson Caro, nadakpan naman nila ang walogid ka mga persona nga nagahiwat naman sa Madjo. Again, it's illegal gambling. Duwa ka table, no? Duwa ka table ang nadakpan nila. Gani nga gamay man ni ang mga patad or mga taya, pero again ang ato diri nga concern is not just illegal gambling, but again ang iya nga epekto sini sa ato nga kampanya against COVID-19, no? Nga nagatinguha ang ato nga local government unit nga hindi na bala magsaka na again because we hope nga mag-normalize na ang aton nga palibot, agud nga makabalik naman damo-damo na sa nagawangal ng mga negosyante ng mga non-essential goods, sa mga non-essential goods na gusto na nila magbalik man sa pagnegosyo para maka-recover man sa kadamuon nga inadlaw na wala sila naka-open. So again, congratulations sa Gimbal MPS nato. Yes, sa first district naman, siyempre hindi magpaulihi ining San Joaquin MPS, isa ka joint operation naman ang ginpatigayon kung sa diin kahapon alas 5:50 sang aga, alas 11:50 sang aga, nadakpan ining si Rudolph Vincent Sarsoa, Ibabagonyo, 30 anyos ang edad, nga taga Barangay Badas, San Joaquin, Iloilo. Hindi ni siya makonsider, wala ni siya nabilong sa list sa mga drug surrenderies. Ini siya sa salanga attempted rape, kag may ara nga 100,000 pesos nga bail recommended para sa iya. Once again, congratulations dira sa San Joaquin MPS kay Police Lieutenant Junicio Estacio kaupod ang CIDG Aklan, FSU, syempre, sa pagpanguna ni PSMS Aldren Ligan, at sang aton Iloilo Maritime Police Station. Siyempre sa pagpanguna dira ni Police Major Wilmar Bolivar. Congratulations. Alas 9:22 na sang aga, kagi na tamyaw naton dire ang aton nga mga maukod nga tagpalamati kay nag-upo sa aton nga programa Maria Teresa Cordero, Christine Joy Brania Kundag, Romel Dilag, Hope Cage, no kagang aton nga 43 ka mga police station, kadua ka mobile force company sa aton mga pikado nga naga-tune in gid kay nagatan-aw gagupod sa aton basi may ara ka muda nga mga balita nga wala namon na baton dire. Please drop your comments lang para mabalaan kag mabasahan sa aton mga tumalan. Siyempre ang aton mga production staff, si
si Juris Jade, si Ma'am Emily Apiladas. Good morning, ate. At syempre, kay Sir Rains Florendo Salcedo. Good morning. Mga ano ni naton, mga kaupod ng mga force multiplier. Sa aton pagpadayon, sa pututan MPS naman, isa man ka wanted person ang nadakpan kahapon, alas 10:30 sang agad, tigto sa barangay Nanga, Pututan, Iloilo, ining si Joy Aliado y Marinas, 35 anyos ang edad, nga residente sa barangay Danao, Pututan, Iloilo, nadakpan ini kahapon sa sala nga murder. At syempre, wala ni ka bail recommended nga rekomendar para sa iya temporaryo nga kahilwayan. So once again, dira sa Pututan personnel, congratulations, syempre sa pagpanguna, sang ilang Deputy Chief of Police, Lieutenant Jesse Lipanya, under sa supervision ni Police Major Seriaco Escalarga. Congratulations po. Yes, sa pang-VIPS naman, sa ikaduha nilang accomplishment kahapon, nakadakop naman sila sa isa ka wanted person na nagapatubang sang grave threats. Ining si Peter Libuna, 39 anyos, lalaki, kaga-residente sa barangay Hibawaan, Pavia, Iloilo. 100,000 pesos ang bail nga ginrekomenda sa korte para sa temporaryo nga kahilwayan ni Peter Libuna tungod sa sining kaso nga grave threats. Nga ang warrant of arrest kin issue ni Honorable Gloria Madero, ang presiding judge ang Regional Trial Court Branch 29 sang 6th Judicial Region, Iloilo City. Again, kay Police Major Rolando Aranyo, kag sa Pabia team, congratulations. So sa bahay naman sa Concepcion MPS, kahapon alas 9 sang aga, nadakpan dito sa barangay Igbon, sa Island, barangay ni siya, sang Concepcion, Iloilo, ini si Efren Villar Ipandres, 33 anyos ang edad, single pa ini siya, kag pumuluyo, sang barangay Igbon, Concepcion, Iloilo. Nadakpan ini siya sa sala sa pagbayular, sang RA 7610, or ini kinatawag naton nga, sexual abuse ini siya, in relation sa RA 7610. May ara nga 200,000 pesos nga bail recommended para sa iya. Once again, dira sa personnel sa Concepcion MPS, syempre sa pagpanguna sang isa ka aktibo. Dira kag simple lang, gini si Police Major Rone Perante Brillo. Sir, congratulations. Classmate ko na si Sir sa UBC na. Grabe, kita ko yan, nag-eskwela, at the same time, nag-perform sa function as Chief of Police, no? Kag sa kaduha mga accomplishments, ang Barotac Viejo Municipal Police Station sa pagpanguna ni Police Major Ken Albert Lipsia. Congratulations naman sa pagkadakop ninyo sa sining wanted person nga si Rigor Bailon, 27 anyos, soltero ka residente sa High School Road, Barangay Poblacion, Barotac Viejo. Ang warrant of arrest alin pa ni sa Marikina City, no, sa pagbayular sa Republic Act 9262, or ini may kaantanan siguro sa relasyon sa isa niya ka previous or most probably girlfriend or nagiging ka-live-in partner. Kag 62 mil pesos ang piyansa nga gina-require sang korte para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Kung ako ni kay Rigor Bailon, abi na lang to, base ini siya mga previous lover mo, no? Base may mga commitment ka, may bata ka mo dire. May istorya ha si ma'am kag i-settle nyo kung ano ang pwedeng obrahon para sa pagpadako sang bata nga gin-obra ninyo. Alas 9:25 na sang aga. Good morning dira. Kay Sir Cesar Mijares, watching from Norway. Wow, sir, thank you so much for watching. And of course, kay Sir Albert Noy Lorenzo, good morning. Sa atong pagpadayon, congratulations dito sa Dumangas MPS, kay nakadakop sila sang top 8 most wanted person. Kahapon sang hapon, saan po ini siya nadapat? Kahapon sang hapon, sa barangay Nanga, Pututan, Iloilo. Once again, congratulations dire kay Police Major Joven Arevalo. Siyempre, joint, ni siya, operations ang SC RMFB 6 sa pagpanguna ni Police Major Michael Patosa. Ining aton nga suspisado nga si Raymond Cabrera A. Federizo, may legal nga edad, nga taga-barangay 3571 Mapa Street, Mandorao, Iloilo. Ara na subong priso na dito sa atong BGMP sa District Jail, Barangay Nanga, Iloilo. Kung sinungod ini nga suspitsado sa imo na ginambal ka ina, sir, nadakpa na ini siya sa una nga kaso na panaugan pagid sang isa ka warrant of arrest. Sa kaso nga violations of PD 1866
as amended sa RA 8294 as further amended by 10591. Ini siya tani, may bail recommended nga 120,000. Once again, dira sa atong dumagas in PS, congratulations po. And then of course, kaya sa ato nga Carles PNP sa pagpanguna ni Police Major Nestor Bacuya, congratulations din sa inyo pagkadakop sa sining isa ka wanted person nga si Edmond Banyares, 57 anyos, kasado kang isa ka trabahante nga residente sa barangay Mamhotsur, Balasan, Iloilo nga nagapangatubang man sa kaso nga sexual abuse in relation to Republic Act 7610 kag ini siya 200,000 pesos ang piyansa nga nirekomenda sa korte. Again, congratulations kay Sir Bacuya kag sa tanan nga mga katapo dira sa Carles PNP. Sa Barutak Piero MPS pagid pang-apat na ini ka wanted person ang nadakpan nila kahapon alauna by 5 dito sa Barangay Pili, Ahoy, Iloilo. Nadakpan ini joint operation ini once again sang RHPU 6 MCU sa pagpanguna ni PSSG Christian de los Reyes, siyempre under the direct supervision ni Police Colonel Reynanti R. Reyes. Nadakpan ini sa kaso nga qualified theft ining si Saldi Baybayan E. Rosaga, 40 anyos ang edad, na residente sa Barangay Pilit, Ahoy, Iloilo. Ini siya may 40,000 pesos na bail recommended. Wow! Kag sa San Dionisio MPS naman, ginakongratulate din natin kamo sa inyong ma-agresibo nga kampanya sa aton nga pag-implementar sa Oplantical tungod maisa naman dira ka pumuluyo nga 40 anyos nga nag-surrender sang iyang isa ka homemade nga 12 gauge shotgun kahapon sang hapon dira sa Barangay Poblasyon San Dionisio, Iloilo. Congratulations Gabe sa aton nga San Dionisio PNP sa sining isa naman ka manahom no nga resulta sa atong kampanya against sa sining mga loose firearms. Yeah, dito naman ikaduha Yes. ni sa Concepcion MPS nakadakop naman sila sa isa ka wanted person kahapon alas 12:30 sang hapon dito sa Barangay Poblasyon Concepcion, Iloilo. Nadakpan ini si Grace Diosanta E. Dorilla, 56 anyos ang edad, nga taga Barangay Crispo, Sara, Iloilo. Once again, congratulations diri kay Police Major Rone Perante Brillo. Nadakpan ining suspitsado sa kaso nga estafa kag may 16,000 pesos nga bail recommended para sa iya. Yes, congratulations man sa bata din PS nato tungod nga isang man kapumuloy dira ang nagsabas sa nga ato panawagan sa Oplantical kag nagsurrender man sa iya nga isa ka deducing nga armas luthang. Congratulations gid sa aton nga kapulisan dira, especially sa team nga ginpangunahan ni Police Senior Master Sergeant Danilo De Vera, no? Kag under ini sa supervision ni Police Lieutenant Maria Rosela Buenvenida. Congratulations gid sa inyo nga pag-implementa sa aton nga Oplantical kag ini subong nagresulta na sa pagsabat sa sining sa naton ka pumuluyo dira. Similarly dira sa aton nga Anilaw MPS, congratulations man tungod nga isa man dira sa aton ka pumuluyo ang nag-surrender man sang iya nga 12 gauge shotgun man pagi man sa agresibo nga information drive sa Chief of Police dira, si Police Lieutenant Jersey Besas. Congratulations sir kag sa inyo nga mga kaupdanan dira sa Anilaw PNP. Congratulations. Sa Kalinog MPS naman, isa man ka wanted person ang nadakpan kahapon. Alauna 15 sang hapon sa Barangay Datagan, Kalinog, Iloilo. Nadakpan ini si Mark Anthony Robles, ihililang 34 anyos ang edad nga residente sa Barangay Datagan, Kalinog, Iloilo. Ini siya joint, nadakpan ini sa kaso, nga rape. Siyempre, wala asang bail recommended para sa iya. Once again, congratulations. Dira sa mahugod nga mga personnel dira sa Kalinog MPS. Siyempre, sa pagpanguna sang ila Deputy Chief of Police, nga si Police Lieutenant George Linantod. Siyempre, sa ila under the supervision sang ilang Acting Chief of Police nga si Police Captain Daje De Lima. Sir, congratulations po sa inyo. Alas 9:30 na sang aga kag congratulations dira sa akon nga banwa sa Raga. Sa Raga IPS, congratulations gid sa inyo man nga makusog ka kampanya sa aton nga loose firearms, batok sa loose firearms. Kay kahapon isa ka caliber 9mm ang ging deposit dira sa isa nato kapamuluyo while waiting for the renewal sang iyang LTAP. No, congratulations sa inyong natong mamuluyo that showcase sa imong nga tinatawag nga sense of responsibility sa paghandle sang firearm by depositing this item
while pending ang imong renewal sa imong license. Again, congratulations sa Saraga MPS naton sa inyong awareness campaign para may tsindihan sa atong mga pumuluyo diya sa Saraga ang ano bala ang relevance ng pag-deposit o pag-surrender sa sining mga loose firearms kung wala na ini sa nagakaigo nga lisensya. Okay. Sa bahay naman sang Sara MPS, isa pag ikaw wanted person ang nadakpan kahapon alas 2 ng hapon dito sa bara anuman mismo dito sa Municipality of Sara Iloilo nadakpan ini si Larry Grossen Bermudez, 41 anyos ang edad, may asawa nga residente sa barangay Pabriaga, Sara Iloilo. Ini siya sa sala nga reckless imprudence resulting to damage to property. Kag may 20,000 ini nga bail recommended para sa iya. Once again, dila sa Sara per MPS sa pagpanguna ni Police Major Jose Nemias Pamplona, congratulations. Gakapao si Mang Pingping ha. It's nagkalam. So sa ato naman yan yun sa MPS, congratulations gid sa inyo may agresibo nga pag-implementar sa Aplantika kung sa diin isa naman da ka pumuluyo sa inyo Lucena ang nag-surrender sa iyang isa ka homemade nga long shotgun, no? Congratulations tungod nga ini isa naman kamatahom nga patimaan nga ang aton nga kampanya against loose firearms ginasuportahan sa aton mga responsable nga mga pumuluyo. Again, congratulations sa inyo Lucena PNP kay sa aton dira nga pumuluyo pagi sa isa ka barangay kapitan nga nag-surrender sang iya nga loose firearms. So kanami no katahom because nga kuta na mo sa the first 2 days of this week ang nagapanguna diri sa may pinakadamo nga accomplishment sa wanted person amo ni siya ang Barotac Viejo kag ang konsepsyon nga may tag-apat ka bilog kasunod diri ang babae nga chief of police ang Barotac Nuevo gabi ni si Ma'am Rowena Overo no hindi mo pa perde kag of course ang kabatuan kanami man sa accomplishment because nga most wanted sini ang duha ka bilog ang mga nadakpan ara sa top 10 nila kag ang of course ang Pavia no nga Pavia nagasunod naman kag ang iba nato nga mga police station kag ang aton nga Tigbawan kag ang Tigbawan Miagaw kag San Joaquin naman ang nagapakitang gila sa kampanya against illegal gambling kag sa loose firearms naton 1 2 3 4 5 6 7 6 kabilog na ang nag-surrender. Ang kabay pa, iba nga mga police stations naton maka-inganyo pa sa aton mga pumuluyo dira or sa aton nga mga tumalanaw diri sa Kapikag Barita. If you think that ining kampanya namon sa pag-account sa sinyong mga loose firearms relevant to prevent criminality, please encourage your family members, your friends, your colleagues, no, nga nabalaan ninyo may ara ang armas lutang, kagula ini sa nagakaigo na papilis. Because in many cases sa ato nakitaan diri sa monitoring sa ato nga Provincial Investigation and Detective Management Unit sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Remy Alavaren, madamo sa mga kaso sang shooting kang iban pagid nga mga pinatsanay nga ang gingamit ining mga armas utang nga wala sa nagakaigo nga lisensya gani before pa nga kamo mangin biktima or ang inyong pamilya mahulan tungod sa sining mga insidente. Please encourage ang inyo nga mga kaupdanan dira nga i-turn over or deposit anay ining loose firearms sa aton mga kapulisan. Yes, kami nagpasalamat nalipay gid kami kay kadamo no sang wanted person naton ang nadakpan nga may mga ano ni sila, may mga kasalanan sa aton nga komunidad. Siyempre ang ilang nga mga naging biktima for sure nalipay sila initanan hindi namon mahimong nga kapulisan without you amon nga komunidad sa paghatag sang tips sang impormasyon kung sa diin ang lokasyon sa sining aton nga mga wanted person. Once again, thank you so much. Yes, gani sa aton ang mga pumuluyo nga nakaibaluman bala kamo nga ibang nga wanted person halin diri sa aton nga probinsya ka nagkadto og nanago sa ibang nga lugar. Please help also monitor. Kaya brother, pare sa natabo sa Kabatuan, di ba? Nga naga-coordinate kita sa ibang lugar man agud nga malocate dito kag maaresto dito ang mga suspitsado kag mabalik diri sa korte kung sa diin nag-issue sang warrant of arrest, no? Hapos na siya. Granting nga nagkato sa Mindanao, check nyo sa pamilya. Very subtle nga discussion kundi na to ang membro nila sa Mindanao para kang i-report ina sa atong kapulisan para ma-coordinate sa police station man dito sa munang area para madakop kag ma-confirm ang inang presence siya dito para siya na ang panabat sa kaso nga ginpasaka batok sa iya. Kaga kanami Ma'am Pingping kay subong duwa pa lang kaadlaw no Lunes Martes kanami na sa performance ang atong mga kapulisan sa random checkpoint
nga at least 4 ka random checkpoint or 2 ka random checkpoint ang ginaobra every day to ensure nga wala sa mga contraband nga paagi diri sa atong probinsya, kaga ining na permit natin nga rin happy pa ko sa buong or let us be happy kay wala pa sa mga illegal quarry mampingping na report, no. Kabay pa sa aton mga quarry operators, you have learned your lessons nga para hindi mawalan ang inyong negosyo, just comply ang basic requirements sa aton nga mga provincial ordinance 2017-145 kay ang aton nga task force anti-overloading ang naga-coordinate sa atong mga kapulisan para maghiwat sa mga checkpoint para masita ining mga naga-overload sa mga quarry materials na ginapaagi sa aton nga probinsya. Ha? Congratulations guys sa aton mga quarry operators for complying ang aton nga mga layo. Siyempre, sang August 16, ang atong pinalanggang nga gobernador, Honorable Arthur Jr., Defensor Jr., nagpagawa sining Executive Order 320, an order implementing the zoning containment strategy and barangay quarantine as COVID-19 surge response in the province of Iloilo. Ano Dumadamo sa nagbatiko sina mga klase sang executive order ni Governor Defensor, pero I think it was just misconstrued. Wala nyo nga naitsindihan ang intensyon sa ato nga governor nga ang nagpapanaog sa sining executive order. The very purpose sini is that while we are sa MECQ or Modified Enhanced Community Quarantine, dapat tutukan man gihapon ang mga areas, specific areas. Kung sa city kasi ni Ma'am Pingping, ang duminakabig niya siya nga surgical lockdown, na kung isa ka barangay, for example, mataas ang numero sa COVID-19 dira, nanging positibo, so dapat i-strengthen man ang measures nga nag-prevent sa mga pumulo dira sa paglagaw para hindi pa mag-contaminate sa apya ka komunidad. Oo, kay ang kagabi, bala magataas ang atong gidya kaso, considering nga mataas di ang population naton diri sa Iloilo province. Kay as of kahapon, no, August 17, sa COVID-19 Regional Case Bulletin, ang aton nga province of Iloilo may ara sang 120 nga mga nagduga nga local cases, may ari diri nga ROF. So amo ginagani nga kabay kita tanan magbinuligay. Tanan kita makialam para ini magnubo na magnubo pa gid ang classification naton diri sa province of Iloilo kay tanan kita naapektuhan ang ekonomiya naton, ang aton adlaw-adlaw nga paginawi. Please lang magbinuligay kita para lang gid nga mapanubo pag yung classification naton. Okay? So despite nga ara na kita sa MECQ, kinalaman gyapon siguro nga mag-control kita sa ating nga mga travels. So kung hindi man lang essential, please don't go out of your homes. Stay at home lang anay kay isa ina sa pinaka-effective na remedy para ma-prevent ang COVID-19 kag i-limit naton sa mga essential transactions ang aton nga mga travel. Ang botsing kung stay at home ka, hindi man lang magtulog ka lang di ba? Pero minamo gina-encourage nga kung nara ka mo sa inyong mga panimalay, be productive, no? Maglimpyo, mag-organize sa inyong panimalay, kaya ang namin pagidira is magpananom, no? Sa mga alutanon, para may ara man kami mga tulatulahon dira. Kung wala nagid sang kwarta, wala nagid sang bakal sang karne dira, you can resort to a more healthier, I mean, nga mga pagkaon inang mga ulutano, no? Nakitaan ko man Pingping sa Facebook page ko nag-laptop na inang pot gardening. Kanami gali ka. Oo, maano lang, madali lang man. Madali lang siya. Lalo na subong tingulan, kanami dali magtambok ang tanong. Kag sa aton mga pumuloy ara sa subdivision bala or mga balaton, tuway kami nga lupa. Way kami amon nga backyard. May ara gyud tawag nga aquaponics. Kaya Kasi imagine, mabakal ka sa isa ka drum na mountain o 2 ka drum, butangan mo sa tubig, tapos butangan mo sa tilapia, and then sa babaw niya butangan mo sa mga cabbage, mga succulent, mga succulent na mga foods. Butangan mo yung produce vegetable at the same time, may ara ka mga fish, or siguro sa banta, kung makagrow ka na siguro mga pulo kabilog na pantat, after 3 months, just imagine, namit kay ang imo nga pantat nga lutuon narang balaan mo kung ano ginakaon niya at balaan mo kung di siya nagastay, so laban-laban mas healthy siya. Kanami lang maglantaw. Damo na pwede ilugan. Research go good. I do believe na almost all families subong siguro nga mga panimalay may ara access sa internet. So instead of watching inang mga mga chika-chika dito sa Facebook, may also search ang ilang mga bagay nga pwede ninyo ma-replicate or ma-duplicate sa inyong area kag makabulig sa pangabuhian.
Madamo. Happy morning po kay Nanay Michelle Dumago po dyan sa Manila. Thank you so much po sa pagpunta na yan. Of course, ato nga mga sumunod dire sa Kapitang Balita kay Police Brigadier General Haris Fama sa Kamkami, kag of course din po dira sa regional sa PNP Training Service. Good morning kay Tatay Joe Totanes, Chris Totanes, kag sa Cholos Boys dira sa Kanbangoton. So far sa akong accounting mampingping, ang pinakadamo nga nagasud diri sa aton taga Kanbangoton dako ang pwersa sa mga Cholos Boys dira, mga paagi mas sa pag-encourage ni May Jane Totanes dira. So sa samtang kapangapid dira siya sa matahom nga mansyon ni Mr. Chris Totanes. Nagatanaw sila sa aton nga Kapitang Balita. Si Sir Romel Dilag kaklase ko niya I think sa sa College of Law kag nagatrabaho sa buong sa PhilHealth, no. So sa inyo dara nga mga may kinahanglan dira sa PhilHealth, kung mga inquiries ka mo, you can chat si Sir Romel Dilag. Very accommodating din siya nga klase sang tawo. Si Rose Blaser dira sa Roa City, si John Kenneth Dinosta dira sa Campo Delgado, si Christine Joy Branya Kundag, si Renz Florendo, si Sir Joseph Kerante, si Tessa Shelo Tupas Dizon sa Cainta Rizal, si Rena Novales di Patuan, Jefferson Aglory, San Rafael, Palanagpi, sang Ahoy, Vilma Basa Bani, sang Banati, kag Curling Nicole Tinzon, sang Santa Barbara. Thank you for watching sa atong mga OFW, kay Milagros Pumarin, Hieronimo Lapian, kay Nova Sumagay sa Ibutante, of course, kay Cesar Mijares, dira sa Norway, nga nagasunod kay sa aton nga Kapitang Balita, no? Siyempre kay Sir Albert Noy Loreno, thank you so much. Kay Cesar Bihares, kay Renz Florendo Salcedo. Thank you for watching. Wow. Kanami kay nagadamo ang nalabutan sa ating programa Kapitang Balita, kag we're happy always to be of service sa inyo, especially sa atong mga OFW. Gina-remind sa ating Provincial Director Police Colonel Gilbert Guerrero na pwede ka magka-request handa ang ating 43 ka mga police station, kadua ka mobile force company nga mag assist sa inyo, especially na may kabahin sa inyo nga mga pamilya diri sa probinsya sa Iloilo. Kag sa ato dali mga pumuluyo, no, let us pray for Pakistan. They are in turmoil as of the moment. So wala makita siguro mabulig nga di makita padala dito sa eroplano para maghakot sa ilang mga citizens na gusto mag-asylum dito sa ating lugar. But the best thing, one of the strongest ways we can help them is to pray for their safety, no? Dahil sa kabataan, kababaihan ang nabutang sa sina nga gamo nga sa subong balaan nato siguro ang kulba hindi hamak. I think sa mga adult mampingping do medyo kaya nila siguro pakigbatuan ang mga challenges na ini, pero ang the most gid nga worry, nga pain, especially sa mga ginikanan, ang sitwasyon sa ilang kabataan. At least ang aton nga mga Filipino community dito amat-amat na, Yes. no? Nga ginapapauli na diri sa aton sa Pilipinas. Let us all pray for them. Yes. Galit, thank you so much man sa aton nga mga technical staff dira kay Geraldine Magbanwa nga naga-work from home pero duhalos ka pulaw-pulaw kini siya pagbantay sa aton nga Facebook page kada sa aton nga mga balita dira para ma-inform ang aton mga pumuluyo. So always share, like kay kada budamo na, no? Almost 20K na ang aton 20K. nga Facebook page. Thank you so much. Please don't forget to share manggihapon ipadayon, spread naton ining aton nga maayong balita. Dito tutok lang sa aton nga Iloilo Police Provincial Office nga Facebook official Facebook page. Kaya nga pasalamat na kita sa membro sang Iloilo Press Corps nga nagabulig sa aton sa pagpalaknag mampingping sa mga accomplishments sa mga programa sa mga Ilonggo Cups, no? Sa of course pamilya naton dire ang Iloilo Newsline nga nanging partner na naton ang Radyo Kayluayan, ang Bombo Radio, ang RMN, Action Radio, DYSI, Radyo Bandera, Radyo Pilipinas, DYLL. Thank you so much gid sa regular ninyong connection with us kag palayagman sa mga accomplishments kag sa mga programa sa Iloilo Police Provincial Office. Dako nga nakasalamat because nga sa atong kampanya kag sa atong nga handom nga mapalinog kag mapatawhay ang probinsya sa Iloilo, awareness campaign is very relevant. So mo yan to mga informasyon kag balita nga muna tipon para sa subong nga aga. Padayon kami nga nalipay sa inyo nga suporta para mapamatian ang mga programa kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cup. Padayon lang ang
kasagtagon ang the new big hit sang Police Regional Office 6 ang hatduo sang IPPO ang Kape kag Balita. Sa liwat sa ngalan sang amon mapisan kag mabuot nga Provincial Director Police Colonel Gilbert Guerrero, kami ang inyo mga Ilonggo Cops Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Ang ako naman si Police Lieutenant Maria P. Umbiten. Inyo, Inyo, Masaligan.